Granada nakuha sa 20 anyos sa grade 10 student sa isa kaeskwelahan sa Talisay City, Negros Occidental. Mga manunudlo, estudyante ng mga ginikanan, ginaalarma ang amo nga insidente. Yaring balita ang itutukan ni Eileen Pedreso. Dali-dali nga ginsugat sang Iloy nga si Ninita ang iya sini mga kabataan nga nag-eskwela diri sa Rafael B. Lacson Memorial High School sa Talisay City, Negros Occidental kaina sang aga. Nagpanik ini matapos nabaton ang anunsyo nga suspendido ang klase bangod sa ginapahayag presensya sang granada nga dala pasulod sa isa man ka estudyante. So kapag nakulbaan man ko nadali man ko pakadto di siguro ano na yung mga granada nanda sila yahaw. Ang granada ang bit-bit kag ginapanag-iyahan sang 20 anyos nga grade 10 student nga si Bronson Lucas Lacson. Para masiguro ang seguridad sa mga estudyante kag mga manunudlo, gilayon nga ginpapauli ang mga ini. Pagresponde sang SWAT team kag kapulisan, gilayon nga ginsekyar ang bilog nga eskwelahan. Kinapkapan natin siya and we were able to find the grenade na in his possession and sa bulsa niya, other than the explosives na nakita natin is nakita din tayo ng marijuana and tutor. Nahibaluan nga antis pa man magsulod ang estudyante sa eskwelahan. Una na nga ginpahog ang isa ka tricycle driver nga pukpukon ang ulo sang dala sini nga granada. Sa subong, nagapadayon ang investigasyon sa kapulisan kung saan imposible nakuha sang estudyante ang eksplosibo. Lakip na ang dala nga marijuana kag tutor. Yara na inikaron sa kustudiya sa Talisay City PNP kag natala na ang kapasakaan sang kaso. Ginahulat sang tagdumalahan sa eskwelahan ang deklarasyon sang kapulisan nga wala na sang peligro ang pagbalik eskwela sa masunod nga simana. Then definitely we will be closed until tomorrow. Until such time we could have the clearance from the police nga safe na ang school. Bangod sa natabo, mas pahugton pa sang eskwelahan ang pagsikyar sa mga nagasulod. Agud hindi malutsan ang tuyo magdala sa eksplosibo o kun armas sa sulod sang campus. Panawagan naman sa kapulisan sa publiko. Sa aton mga parents, please supervise well ang aton mga kabataan, hindi mag-engage sa mga amo ng activities. Upod Keruel Bangoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.